Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado sa 12 na bulan sang Pebrero tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyu nga tunday-dayon karon nga adlaw. Isintro sa Comelec ang pila ka mga palamangkutanon. Kaltas dire kakas sang mga tarpulin kag poster. Question, pwede bala kaltason oversize nga mga tarpulin sa mga pribado nga building puluyan kag duta sang pila ka mga pribado labi na gid kun ang nagapanag-iya kandidato. Pagkakas sang silpi durante sang campaign season siling sa mga politiko abi kakasanyo ang pagdumili tanan sining silpi-silpi nga ni panahon sang kampanya. Dapat tanan nga estudyante manunulo ka mga school personnel bakunado. Antes ibalik ang pag-inatubangay sang manunudlo kag mga estudyante. Baw siling ni Sara Duterte niya ti amo na ni. Arangkada ng kampanya, bangod ginbasura na ang disqualification nga kaso batok kay Bongbong Marcos. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton lawas. D3 Bayo tambal man sa ubos sipon kagilanat tag 14 pesos lang produkto sang klinika di alternatibo. Kagiladulong man sa aton sang DTX 500 karon nga panahon kaga wala kag tuo balakian wala kag tuo kinahanglan naton ang proteksyon kag kon proteksyon sa balati tarpulin sa diin ang iban ginalansang sa mga punong kahoy, mga poste, ginpangakas sang Comelec. May mga common poster area nga ibutang ang Comelec sa diin dito, pwede katapik, pwede kapatindog ang mga kandidato. May isa kadako nga pamangkot sa Comelec. Kag pwede ini nga idulong dito sa Comelec National. Pwede bala ang pamangkot sang pila naton ka mga kauturan nga ang isa ka kandidato magbutang sang iya sini propaganda material sa isa ka puluyan nga ginapanag-iyahan sang iya paryente. Ambot silingon pribado. Pwede bala kakason ang oversize nga mga tarpulin nga gintakod sa dalagko nga mga building nga ginapanag-iyahan sang pribado nga personalidad. Sa ako na ibalaan ini mga tarpulin nga dalagko nga do mga tilon kadlagko sa pelikula bayad ina sa pila ka mga establishmento komersyal. Pwede bala nga ang kandidato sa kaugalingon niya nga puluyan itapik yang itsura sa bilog nga bahin sa iya puluyan nakalapas balay na sa pagsulundan sang Comelec. So amo ina ang dako nga question karon nga ginapamangkot sa Comelec hindi lang lokal kundi didto sa nasyonal. Kay may ara limit mo, may takos ina nga ginatag ang Comelec. Kag kung magsubra ka dira, hindi pwede. Nagalapas ikaw sa pagsulundan sa Comelec. So question,
batalya legal pa ni. Kung akon balay, ang patapikan ko sang akon sini nga poster kay kandidato ako. Oversize na siya, may kinamatarong bala ang Comelec sa pagkakasina. Amo ina karon ang dako nga mga palamangkutanon. Bangod ginadumili na ang pagpangamusta hako-sako sa bayanay. Bisan silpi gani, gayo na politiko. Nga kung mahimo, kakason sa panahon sang kampanya. So amo ina ang hulaton ta kung ano ang desisyon sang Comelec National. Sining dalagko nga mga tarpulin nga nabutang inaya sa pribado nga lugar. So, may kinamatarong bala ang Comelec sa pagkakasina. Dako nga question mark nga hulaton-naton ang sabat sa Comelec National. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Mabalik ako pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid. Pila ka mga politiko, kilala nga mga politiko, nag-apila sa COMELEC. Nag-apil man sa DILG, nya abi palihog ko hutik-hutik sa COMELEC, nakakason ang pagban sa pagsilpi o kung hindi pa kudak-kudak bala sa tion sang campaign season sa ilang mga supporter. Hindi malikawan nga lantawab lang nagligad to nga proclamation rally ang silpi wala kadto. Tiga pangabay sila nga hindi pag-iban hindi pag-idumili kay hindi mo ni malikawan mo nga ang mga supporter masilpi-silpi gid na sa ila sini paborito nga mga kandidato. Tiga pangabay sila nga kung mahimo abi niya kakasa ang pagdumili sila sa DILG plus utik-utik sa COMELEC nga hindi ini pagpadayunon kay hindi mo ni mapunggan. Wala gani mapunggan to nagligad nga proclamation rally. Wala gani mapunggan to. Wala matuman ang mga health protocol. Wala social distancing. Kita nyo man to? Porte gagutok ang tao. Ang pag-inagbayan ay kamustahan ay kagiban pa. Wala mapatuman. Ang botsilingon masyado kahalog sa pagpatuman sang health protocol. Labi ni kinining silpi-silpi nga ni. Siling sa pila ka mga politiko, pangabay kami, kakasanyo pagdumili siya na, hindi mo ni iya mapunggan ang pasilpi-silpi nga ni, alang-alang makaroon nga magpasilpi ng pila kalibo nga supporter, dakpon mo tanan kag ilunggo sa bilangguan. Amo na ang pila ka ginaayo malang sang pila ka mga grupo politikal, nga kung mahimo, kakason ang pagdumili, sining mga silpi. Bangod nagmuda na Bangod ang tanan, halos may cellphone na. Ang ila cellphone sina may kamera na. So, hindi mapunggan ang pagsilpi nga kung mahimo, hasta ba lang sa bulan sang Mayo, pagkatapos, wala naman ang kampanyahan ay proklamahon naman ang nagdalaog. So, hindi na lang paghagad istrikto gid nga pating silpi nga idumili pa sa mga supporter sang mga politiko. Action Radio Philippine Standard Time, 6:44. Mabalik kami pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaya sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong na Nag-text, nagtawag dire sa inyo alagad na Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas ang desisyon kay bisan ano mo nga pugong, bisan ano mo nga balbal isyo kay Bongbong Marcos, kay Ping Lacson, kay Lini Robredo, kay Pacquiao, kag Moreno, kon sila ang namutan kag ino-no sang mga bumuluto sa baluta, wala kagid mahimo. So ang buot silingon, ang punta lapis, amo ang makadesisyon, kamo ang makadesisyon. Amo na yang pananawan ko. Sa isa ka demokrasya nga pungsod, ang tanan-tanan may kahigayunan nga magpapili. Kaya mo man na ang aton konstitusyon. Basta Pilipino ka, kabalo ka magsulat sa ngalan mo, kag kabalo ka magbasa, pwede ka kadalagan sa anuman nga pwesto. Wala man na nabutang nga kung ano gid ang tinapusan mo. Wala man na nabutang nga kung
puwerte ka imo ya, ka makasasala, babahidor ka, palahubog ka, o ano pada nga isyo, wala mada na butang nga hindi ka pwede magpapili. Si Bongbong Marcos, wala magbayad sang buwis ya, ti ginabsulto man, kay hindi man na kuno ya, rason para i-disqualify mo ang isa ka kandidato. Subit ang tanan-tanan tugti nga magpapili, padalaga na. Kag ipilak sa pumuluyo, kamo nga pumuluyo, amo ang makadesisyon. Pag-abot sa presinto, kung sinong botaron nyo, inyo ina kinamatarong. Kag kung sumala ka sa pagbuto, antos man kita, kung lokal, 3 katuig, kung presidential, bise, kag senador, 6 katuig. So, ang desisyon wala sa isyo. Ini maka-jutay pitik-pitik panundom sa tao sa mga isyo nga inapilak. Personal kung kaisa nga wala naman pulos. Pero sa gihapon, ang katapusan nga mangin hisgado sa sino man nga magpungko sa pinakataas nga pwesto sa pungsod Pilipinas. Ikaw, kag ako. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 52. Mabalik ako pagkatapos ini. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas. Tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod,